Ang coronavirus disease o COVID-19 isa ka malalaton nga masakit halin sa bag-o lamang na diskubre nga coronavirus. Ang masakit makalaton paagi sa mga droplets nga halin sa tawo nga may ara sa ini nga virus sa iya nga pag-ubo, pagpanghatsing o pagbuga ginhawa. Ini nga mga droplets hirayo nagatupa sa salog o kung sa mga lain-lain nga mga kagamitan. Maago mo ang virus kung lapit ikaw sa tawo nga infected sini o kung hikapan mo ang mga lugar nga natupan sa iya droplets. Kag napuso mo sa imo mata, hikap sa baba o kung sa ilong, kay ini ang mga buho nga ginasudlan sa nasambit nga virus. Amo ina nga dapat maintainahon gid naton ang minimum nga 2 ka metro nga hitad sa iban, pag-usar face mask kag face shield, kag masami nga pagpaninlo sa mga kamot. Pabakudon taman ang aton resistensya. Ini gali si Rachel, tandaan ta perme, mas maayo ang preparado.